Manog pangisda sa Tigbawan, Iloilo na lumos matapos magpalawod sa tunga sang malain nga tiyempo. Pamilya sini nagapanawagan sa mga posible nakakita sa iya. Si John Sala nakatuto. Pakabakod kita na kung di na napadpad para makuli lang na. Nagahilibion nga nagatubang sa news team si Vivian, asawa sang 33 anyos nga manug pangisda nga si Ronel Dilig. Si Ronel ang wala pa nakitaan halin kahapon matapos gitpahayag na lumos sa baybay sakop sa barangay na Mukon, Tigbawan, Iloilo. Nagalaw mga iya pamilya nga nakasalbar ini kag makapauli pa. Nagapanawagan ako kung makita niyo akon ba na makunta ka mo dayon. Makunta ka mo sa may barangay, sa MDRMO, sa police station. Kaya gahulat lang kami tigya, sana nga makauli. Runtan na. Kaupod ni Ronel nga nagpalawod ang iya amay nga si Gerardo. Suno kay Tatay Gerardo, nagubang ila sa kayansap ng ara sa lawod bangod sa mabaskog nga balod. Iga bata kami sa pukot, mga duwa ka banak ang nabatak namon. Nakakasa nga kang katig. Pinangayo ang kalat sa akon na pang kalat daw di kay ibtan ko. Tapos naglukso sa ginigtan niya kaya may balod nga dako. Pagtumba sang sakayan layo na sa. Hindi man sinikutan ni Tuyo pa nga magpalawod apang bangod sa gutom kag galastusan sang iya pamilya. Napilitan ini nga magpalawod. Tiga alagas mo ko makakorta okay. May isang bata ko sa katapusan korta bro. Ang mga tipon may korta. Hinananon good. Suno sa punong barangay sang namukon ginaabisuhan nila ang mga manugpangisda nga hindi magpalawod kung malain ang tiyempo apang kung kaisa may nagakalit sa gihapon bangod sa kapigaduhon. Nang emergency meeting ko tanay gay na nga patawag ang presidente sang Sir Fox nga dapat hindi magpalawod kung naman may signal bala tapos kada pambot dapat may life jacket gid. Amo na ang gina-inquire ko sa ila. Temporaryo ani nga ginuntad ang search and rescue operation bangod sa dalagko ang mga balod kag malain nga tiyempo. Apang suno sa MDRRMO, hugot ang ila pagbantay sa mga coastal barangay sang banwa sa din posible ginanod si Ronel. Nang pansang otoridad nga bangod sa kapigaduho nagarisko ang mga manugpangisda nga magpalawod sa gihapon na pisar nga malain ang tiyempo. Apang panawagan sang otoridad, hulaton na lang nga magmaayo ang tiyempo agud makalikaw sa disgrasya. Upod kay Hans Desierto, John Sala, Juana, Western Visayas.